Pasado na sa sangguniang panlalawigan sang Iloilo ang ordinansa nga gintuso ni 4th District Board Member Rolando Destura nga may tinutuyo nga mas mapasangkad ang pagpaintindi sa publiko sa mga impormasyon na hanungod sa West Philippine Sea. Sa interview sang Bomb Radio kay Destura, iyagin pahayag nga gintuso ang ordinansa matapos nga wala ginasunod sang iban nga pungsod ang ruling sang International Court kag ang historical background bisan pa nga nagdaog ang Pilipinas sa article ruling. Isa man ini katikang agud nga ma-incorporate ang historical context sang West Philippine Sea kag 2016 arbitral ruling sa idalom sang United Nations Convention on the Law of the Sea o kun UNCLOS nga igatudlo sa mga estudyante. Nagpasalamat man ini sa iya kaupod si 3rd District Board Member Gonzales nga mong chairperson sang Committee on Education, kaupod ang iban pa nga mga sangguniang panlalawigan members nga nagsuporta sa ordinansa. Kasunod sini, mangin West Philippine Sea Day sa Iloilo ang second Wednesday sang Setyembre kada tuig nga nagasanto man sa Maritime National Month. Aton matuyo sini para mapasangkad kag maging mas madalong ang pag-intindi sa aton mga pumuluyo alin sa kabataan hasta sa aton mga pigulangan, no, tanang sektor. You have to be mindful kay katabo subong iya ang ina-invalidate sang aton amigo sa pihak nga may nga pungsod nga ang mga ruling sang International Court kag ang aton nga historical background daw gina-invalidar nila. Every kinbutan naton nga celebration sang West Philippine Sea Day for Iloilo is every second Wednesday of September of every year. Na santo man ini sa ginatawag nga Manamo Maritime National Month.